Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalong Sampaguia sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo'y ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo, di magmamaliw at dalisay. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, impunto alas 7 sa aga. Father Francis Ariel, desde aquí de TXTTAM, Tamboanga. Magandang umaga, Ariel. Maayong aga, Pilipinas. Good morning, Father Francis at kasamang Ariel. Salamat, Ariel and Father Francis. Yung mahay na daw po sa Itugabon. Maayong buntag Dumaguete City. Maayong buntag Negros Oriental. Maayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayat-ayat na aga, probinsya. Antique. Para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sang matungtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad May Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalagad. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nagatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission station sa Bugos Arkidiocese sang Capiz. Spirit Morning Balita. Nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa tanan naton nga mga kauturan na kutob malabotan sa aton nga pagpangalagad. Ilabi na sa mga kailapit naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Siyempre, ginatamyaw man naton sang maayong aga. Good morning sa aton mga suki nga mga tagpalamati. Ilabi na dira sa Teodoro Arsenes Trade Center sa mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag sa Bugos nga Capiz. Ang may mga magagmay nga mga commercial establishments kag mga negosyo nga nagapamati, nagatuto kag nagasubaybay sa mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning mga kaalagad. Siyempre, good morning man sa aton nga mga kauturan, nga mga drivers, sa aton mga tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers, nga nagabiyahe na sa siningang mga tinion.
Kag ang iban pa naton nga may mga pribado nga mga salakyan nga kaupod makita sa pagbiyahe sa sini nga tinion kag sa kada adlaw. Good morning mga kaalagad. Siyempre sa aton man mga kauturan sa ilang nga mga panimalay, aton mga tagpalamati nga nagapamati sa aton samtang nagapreparar sang pamahaw, nagapangape ang iba, nagahikot sang ilang nga mga kabataan. Munang last week na sa January mga kaalagad, katasig lang sang panahon. Sa mga kauturan naton nga nagapamahaw na, ang iba nagapangbangon pa lang o nagapabangon sang ilang nga mga kauturan. O kung kaupdanan nga may eskwela kag may sulod sa opisina, good morning kagahalong mga kaalagad. Nagapangalagad na ang programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa tun official Facebook page nga 88.1 Spirit FM Rojas. Sa mga wala pa nakalike kag share, i-like nyo lang kag share mga kaalagad. Lapit na lamang kita mag 19k followers. So gamay na lang gid mga kaalagad. Subok man live kita mga kalagad sa atong YouTube account. Kag syempre, mabatian ninyo ako live sa lilisuan sa inyong mga radyo sa 88.1 FM ba. Subong nga adlaw sang Lunes, Enero 26, 2026. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Archdiocese of Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Ano balabanwa mga balita nga aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamod diri sa aton nga pagpangalagad. Yari ng aton nga mga headlines. Sa Balita Nasyonal, DPWH Secretary Dizon magabisita sa Visayas kag Mindanao, mga anomalya sa proyekto sa infrastruktura sang ahensya pag-usisaon. Samtang sa dugang nga Balita Nasyonal, pagtestigo ni Anay Ako Bicol Party List Representative Zaldico sa reklamo ng impeachment bato kay Presidente Marcos, dapat himuon sa Pilipinas suno sa isa ka mamalidha. Mga balita sa Western Visayas, balitang regional, Banwa sang Concepcion na talana nga mag-host sang 142 MW nga solar farm, rehiyon sang Visayas, nakitaan nga makakuha sang boost sa supply sang kuryente. Samtang BCPO nakadakop sang 446 ka mga wanted persons sang 2025. Balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. 57 million Regional Evacuation Center, opisyal na nga nagbukas sa Banwa sang Dumaraw. Samtang top 8 most wanted persons sa Banwa sang Pontevedra na dakpan. Balita sa patagsang sports, Angel Otom nakakuha sang gold medal sa women 50-meter freestyle sa Para Games. Balitang showbiz, Gretchen Barreto wala na sang plano nga pagbalik sa showbiz, mas pilion ang malino nga pagpangabuhi. Tag sa aton balita sa simbahan, balitang Veritas, Reverend Father Cyril Jojo of Villarreal na pilian sang Santo Papa nga mangin bag-o nga obispo sang Calibo. Nabatian mga kalagad ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sining aton nga mga balita. Sa sining nga tinion hibaloon tadanay ang manginlakat sang panahon diri sa aton o konsubong nga adlaw diri sa aton Spirit to Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa atong Spirit Weather Update mga kaalagad, yaring reports ang UST Pag-asa nga gin-issue alas 4 kagaina sang aga subong nga adlaw January 26, 2026. Nagaapekto ang shear line sa eastern section sang Visayas kag Mindanao, samtang padayon nga nagaapekto ang hanging amihan o northeast monsoon sa Luzon kag nabilin nga bahin sang Visayas. Sa Caraga, Eastern Visayas, Central Visayas, Sorsogon, Masbate, Camiguin kag Misamis Oriental, nilalauman ang maginalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan kag isolated thunderstorms tugas sang shear line.
Samtang sa Cagayan Valley, nabilin nga bahin sang Visayas, Bicol Region, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, kag Romblon. Ginalauman naman ang maginalumon nga kalangitan kag mga mahinay nga pag-ulan tuga naman sang northeast monsoon. Northeast monsoon man ang magadala sang maginalumon nga kalangitan kag mga isolated light rain sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon. Samtang sa iban nga bahin sang pungsod, nabilin nga bahin sang Mindanao, ginalauman ang maginalumon nga kalangitan, isolated rain showers kag thunderstorms, tuga naman mga kaalagad sang mga localized thunderstorms. Sa aton nga temperatura, maximum temperature 29.2 degrees Celsius, nga mabatsagan naton alas 3:30 karon sa hapon. Minimum temperature 20.6 degrees Celsius, nga batsagan naton alas 6:30 kagaina sang aga. Nagbutlak si Haring Adlaw alas 6:25 kag magatunod naman ini mga kalagad alas 5:52 karon sa hapon. Para naman sa mangin lakat sang panahon diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa regional forecast sang DOST Pag-asa, lauman mga kaalagad ang maginalumon nga kalangitan kag mga pag-ulan. Aton minimum temperature 24 degrees Celsius, maximum temperature 29 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin kasarangan tubtub mabaskog, samtang aton coastal condition mangin kasarangan tubtub mabalod mga kaalagad. Samtang para sa manginlakat sang panahon sa syudad sang Rojas, lauman man ang mga tsansa sang pag-ulan. Umpisa alas 7 tubtub alas 12 sa udto, mayara sang 20 to 25% chances of rain. Samtang magataas naman ang tsansa sang pag-ulan, umpisa alauna karon sa hapon sa 67%, 74% sa alas 2 sang hapon, samtang maganubo naman ini sa pagpadayon sang adlaw. Lauman man mga kalagad ang maulanon nga kagabihon, mayara sang 28% chances of rain. Nabatian mga kaalagad ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Oras naton mga kaalaga, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa aga. Bantayan sa akon nga pagbalik ang detalye sang aton mga ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos ining mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Standby. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride with you, and we share the pride with you. The spirit shining through CMN Philippines. Got a vision, a dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's the name you'll know. JP Orleans, JP Orleans. Watch your happy future grow, build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo.
wala sing pinilian. Nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan. Nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Songs on the radio, Spirit FM. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:16 sa aga. Ang ining time check ang buylog ang ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kang mabalita nga inyo mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Lawaan Petron Superstation. Spirit Morning Balita. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Spirit Balita National.
Nagbalay sang iya mga plano nga magpatigayon sang site visit kag inspection sa mga infrastructure projects sa Visayas kag Mindanao sa masunod nga semana si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. Sunod kay Dizon, kalakip sang iya terenary ang pagbisita sa Cebu kag Davao. Gain pakigbahin man sa opisyal nga liwat niya igalakbay ang Maharlika Highway sa sini nga tion magabiyahe halin sa Bicol padulong sa Visayas. Sa tunga sang kabalaka sa indi husto nga grid coordinate sa mga proyekto sa pagkontrol sa baha, ginatagan pagtamo ni Dizon nga ang pag-usisa sa mga irregularidad sa infrastruktura nagalabot sa gawa sa mga inisyatibo sa mga flood control. Gintalakay man sini nga magapadayon ang reforma sa sulod sang departamento nga nagatuyo sa pagpabaskog sa ahensya. Spirit Balita National. Sa dugang naton nga balita national, kinahanglan nga magbalik sa Pilipinas si Anay Ako Bicol Representative Zaldi Co kunduyag sini nga magtestigo sa impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno kay House Committee on Justice Chairperson Jervil Luistro sang Sabado. Ginhimo sang anay kongresista nga si Mike Defensor ang pag-angkon sang Biyernes apang wala pa makumpirmar niko ang iya nga ang kahandaan sini sa pagtestigo. Sa isa ka news forum sang Sabado, ginpahayag ni Luistro nga kinamatarong sang tanan nga magtestigo apang nagsiling ang House Committee on Justice nga magahiwat sang pagbista sa reklamo ang may mga pagsulundan. Sunod sa iya, kinahanglan nga magatubang siko sa personal bangod ang mga pagsulundan sang komite wala nagatugot sang testimonya pinaagi sa teleconference. Matandaan nga ginakusaran ni Defensor kag anay kongresista nga si Jacinto Paras kag mga abogado nga sa Ferdinand Topacio, Manuelito de los Reyes Luna, ang presidente nga ginaaligar culpable violation sang Constitution, pagluib sa pagsalig sang publiko kag iban pa nga mga mataas nga krimen. Samtang siko ang subject sa warrant arrest bangod sa ginaligar mga anomalya sa flood control projects sa Oriental Mindoro. Ginpahayag nga yara ini sa Portugal. Sa Luistro nagpahayag nga hindi niya mahambal kung bala ang pagka-fugitive niko magadiskwalipikar sa iya bilang isa ka saksi apang nagdugang siya nga isa ka fugitive nga nagatubang sa posibilidad nga madakpan. Hindi man posible para sa anay nga mamalita nga magtestigo paagi sa video conferencing ukon bisan ano nga digital nga paagi agud ukon magsumpa sa isa ka embahada bangod wala ini ginhatag sa idalom sang pagsulundan sang House Committee on Justice. Spirit Balita National. Nabatian mga kaalagad ang aton nga mga balita nga national. Liton kita sa mga balita sa Western Visayas, balitang regional. Spirit Balita Regional. Mas ginpabaskog pa ang pagduso sang Northern Iloilo para sa renewable energy. Ginkompirmar sa mga developer nga ang 142 megawatt solar power project sa munisipyo sang Concepcion ang nagahulag padulong sa konstruksyon sini nga tuig nga nagaposisyon sa Banwa bilang mayor nga kontributor sang Visayas Power Grid. Ang dako nga solar farm nga ginhimo sang MGen Renewable Energy Incorporated sa pagpakig-upod sa Saudi-based ACWA Power ginalauman nga magasugod sa sulod sang masunod nga 6 ka bulan tubtob 8 ka bulan kasunod sa mga pagbisita sa lugar kag mga konsultasyon sa mga opisyales sang gobyerno probinsyal kag lokal. Sunod sa report ang mga nagasakdag sa proyekto nakakuha na sang 150 hektarya nga duta sa tiilan sang Mount Apito nga nagasakop sang piniling ang mga lugar sa mga barangay Loong kag Nipa. Sa tion nga mahuman ang pasilidad ang mayara sang design capacity nga 142.10 megawatts. Rason nga isa ini sa pinakadako nga solar installations nga ginaplano sa Northern Iloilo. Ang nasambit nga proyekto ang ginakabig isa kadako nga bulig sa supply sang kuryente sa Visayas sa tunga sang nagataas nga demand para sa mas matinlo kag mas tayuyon nga power sources. Sa report nga ginpagawa sang Concepcion Municipal Government, ginpayag sang lokal nga opisyal nga ang solar farm ginalauman man nga makahatag sang pinaka mga benepisyo sa Banwa, lakip na ang job generation sa tion sang construction phase, pagtaas ang lokal nga kita gikan sa buwis kag mas mabakod nga pagposisyon sang Concepcion bilang renewable energy hub sang probinsya. Spirit Balita Regional.
Sa dugang nga balitang regional, ginhatagan sang kredito sang Bacolod City Police Office o kon BCPO ang kooperasyon sang komunidad sa pagkadakop sang 446 ka mga wanted persons sa syudad sang nagligad nga tuig. Suno kay Police Captain Rosalino Pugoy, tigpamaba sang BCPO, ang mga pumuluyo ang nagkooperar sa kampanya sang puwersa sang kapulisan sang syudad batok sa kriminalidad. Dugang pa sang opisyal, ang kooperasyon sang publiko ang nakabulig sa pagpabaskog sang intelligence gathering kag tracking sa mga individual nga may standing warrant. Nagwa sa datos sang BCPO nga 352 sa mga nadakpan ang ginklasifikar bilang mga wanted persons, samtang 94 ang nalista bilang most wanted persons. Naka-record sang pinakabadamong arestado ang Police Station 9 nga may aras ng 57. Ginsundan sang isa ka police station nga may 53 kag Police Station 1 nga may 51. Lakip sa pinaka-wanted nga mga tawo nga nadakpan amo ang 5 sa regional nga level, 26 sa level sang syudad kag 63 naman sa level sang estasyon sunod sa record sang pulis. Nagtaas sang 4 gikan sa isa lamang ka porsyento sang 2024 nga nagmarka sa 400% nga pagtaas ang pag-aresto sa mga most wanted persons sa regional level, samtang ang mga pagdakop sa level sang syudad nagtaas man sa 62.5% halin sa 16 sang 2024 pagkadto sa 26% sang nagligad nga tuig. Spirit Balita Regional. Nabatian mga kalagad ang mga balita sa Western Visayas Balitang Regional. Liton kita sa mga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, Balitang Lokal. Spirit Balita Lokal. Opisyal na nga ginbuksan sang Enero 21 ang 57 million nga Regional Evacuation Center sa Barangay Poblasyon Ilaya, Banwa sang Dumaraw nga nagahatag sa mga pumuluyo sang luwas kag mas komportable nga pasilidad sa tion sang kalamidad kag emerhensya. Ang nasambitan nga evacuation center ang may kalaparon sang Inubulubanta 1,300 square meters kag makaakomodar sang masobra 1,000 ka mga individual sa tion sang evacuation. Ining mayara sang mga kinahanglanon nga mga pasilidad, lakip na ang kusina, mga CR kag isa ka entablado, lakip na ang iban pa nga mga importante nga mga pasilidad. Gindisenyo bilang isa ka multi-purpose nga infrastruktura, ang sentro gintuyo hindi lamang para sa pagsabat sa kalamidad, kundi para man sa mga hilikoton sa komunidad, kapareho sa mga pagtililipon kag mga sport events kag iban pa nga mga pampubliko nga hilikoton. Ang nasambit nga proyekto ang ginpatuman sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa pagpanguna ni Assistant Regional Director Ricardo Gutierrez sa suporta ni Attorney Grace Atsuela sang DPWH Legal Division kag Engineer Jerry Para sang Capiz 2nd District Engineering Office. Ang inaugurasyon ang gintambungan sa mga opisyales sang probinsya kag mga katapos sang Dumaraw Local Government Unit kag ginlakipan sa mga katapos sang Sangguniang Bayan, mga kapitan kag mga konsehales sang barangay. Spirit Balita Lokal. Kag sa iban pa naton nga balitang lokal, ginaresto sang mga kapulisan ang isa sa mga wanted persons sa munisipyo sang Pontevedra sang Enero 23 sa kaso nga frustrated murder. Ginserbe sang Pontevedra Municipal Police Station ang warrant of arrest bato kay alias Roy, residente sang Barangay Malagit, Pontevedra, Capiz. Ang warrant agin issue sang Regional Trial Court Branch 18 ni Judge Joy Ruby Infante Gilota sa Rojas City sang Enero 6. Naglabot sa 120,000 pesos ang piyansa nga ginrekomendar sang korte para sa iya temprano nga kahilwayan. Samtang gindayaw naman sang hepe sang pulis sa Pontevedra nga si Captain Dennis Losbanes ang operating team sa ila pagpanikasog kag dedikasyon sa pagpangita kag pagdakop sa mga wanted nga mga individual. Nagapabilin sa kustodiya sang Pontevedra Police ang sospek matapos nga wala nga makapiyansa. Spirit Balita Lokal. Sa iba naton nga mga balita, sa balita sa patag sang sports, sa subong si Angel Otom ang may pinakamadamo nga napauli nga medalya nga Filipino athlete sa 13th Asian Para Games matapos nagdominar sa women's 50-meter freestyle
S4-55 event sa 80th Birthday Aquatic Center sang Sabado sa Thailand. Sa oras nga 44.51 seconds, ang 22 anyos nga swimmer ang nagdaog sang ikalima nga bulawan nga medalya kag iya ika-anom nga medalya sa kabilugan sang nasambitan nga kompetisyon para sa mga differently abled bodies. Ginpabutyag naman sang 2024 Paris Paralympian ang kalipay nga malabawan ang iya nauna nga pinakamaayo nga sa 4 ka bulawan kag isa ka pilak nga medalya sa ika-12 nga ASEAN Para Games sa Cambodia sang 2023. Samtang nakakuha naman sang ikatlo nga bulawan nga medalya si Gary Bihino pagkatapos nga nakaklock sang 33.23 seconds sa men's 50-meter freestyle S6 event, samtang si Marco Tinamasan ang nagdaog sa men's 50-meter freestyle S3 nga may 52.13 seconds. Sa chess, anday Sander Severino kag Dare Bernardo ang nagpanguna sa mga Filipino wood pushers agod makakuha sang 4 ka gold medals sa standard time control category sa Nokon Rachima Rahabat University. Samtang madamo pa nga mga bulawan nga medalya ang ginalauman sa katapusan nga adlaw sang kompetisyon, bangunang Pilipinas yara na sa bibi sa paglabot sang 30 gold medal mark nga may 28 press time. Spirit Morning Balita. Kag sa aton nga balitang showbiz, kasunod sang pagbasura sang Department of Justice sa DOJ sa panumbungon batok sa iya may kangtanan sa mga kaso sang missing nga mga manugbulang. Sang damlaglang nakitaan si Gretchen Barreto nga nagakaon sa isa ka hotel sa Mandaluyong City sa mga showbiz reporters kada sa Anday Georgie Rula kag Salvi Aces. Sanggin pamangkot si Barreto kung bala magabalik pa ini sa showbiz sa hindi madugay. Nagsabat ang aktresing malipot nga malinong lamang nga kabuhi nga nagpaghangop nga sang isa ka pribado nga kabuhi nga malayo sa spotlight. May baluan nga hindi naging estranghero sa publiko ang drama kag iskandalo sa kabuhi sang ni Gretchen kag mga Barreto gikan sa inaway sa pamilya kag mga pag-inaway sa mga bantog nga tawo. Sang Hulyo sang tuig 2025 ginkilala sang whistleblower nga si Dondon Patidongan ang negosyante nga sanday atong ang kag Barreto nga isa sa mga ginaligar responsable sa pag-abdak sa mga nadula nga mga manugbulang. Si Barreto paagi sa iya legal nga counsel nga si Alma Malonga nagpanginwala sa mga panumbungon ng Patidongan kag nagsiling nga napasad sa pagduda kag ang iya kliyente ang wala sang nagakaigo nga ihibalo sa nasambitan nga krimen. Sang nagligad nga Desyembre ginbasura sang DOJ ang kaso kriminal bato kay Barreto kag sa iban pa nga mga stakeholders sang Pitmasters Live. Samtang si ang kaupod ang 17 kay iban pa nga mga akusado ang nagapangutubang sa karon sang arrest warrant sa kaso nga kidnapping with homicide, subong man nga sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention. Spirit Morning Balita. Kag para sa aton katapusan nga balita, sa balita sa simbahan Balitang Veritas, gin-appoint ang isa ka pari gikan sa Arkidiocese sang Capiz bilang bag-o nga obispo sang Kalibo sa tung Sabado, Enero 24. Si Father Cyril Villarreal, 51 anyos, ang magabulos kay Bishop Jose Corazon Talaok nga nagretiro sang Hunyo sang nagligad nga tuig matapos ang 14 ka tuig nga pagpanguna sa diocese. Natawo sang Marso 1974, nagtuon si Father Villarreal sang philosophy sa St. Pius X Seminary sa Rojas City kag theology sa University of Santo Tomas sa Manila. Ginordenahan nga pari sang Mayo 25 tuig 2001. Si Father Villarreal ang mayara man sang master's degree sa mataas nga pagtuon sa religion kag isa ka lisensyado sa Sacred Theology gikan sa UST. Nagkuha man ini sang master sa moral nga teolohiya gikan sa University sa Vienna sa Austria. Humalin sang tuig 2005 tubtob 2010 si Father Villarreal ang nagserbisyo bilang assistant chaplain sang Filipino Catholic Chaplaincy sa Archdiocese of Vienna. Nag-alagad man siya bilang kabulig nga pari sa parokya sang Nuestra Señora del Mount Carmelo sa Vienna.
Una diri nangin Assistant Dean of Theology sa Sancta Maria Mater et Regina Seminarium sa siyudad Sang Rojas, halin tuig 2000 tugtog 2004. Humalin sang tuig 2024, si Father Villarreal ang nagserbisyo bilang pura paroko sang St. Thomas of Villanueva Parish sa Dao, Capiz. Una na ini nga nagserbisyo bilang Vicar General sang Archdiocese sa panahon ni Cardinal Jose Advincula bilang Arsobispo sang Capiz. Si Father Villarreal sang ulihi ang napilian man nga administrador sang Archdiocese sa tion sang sede vacante sa kasunod sang pagsaylo ni Cardinal Advincula sa Archdiocese of Manila sang Hunyo tuig 2021. Ginoyatan niya man ang posisyon tubtob nga gintangdo si Most Reverend Victor Bendico sa Archdiocese sang Mayo tuig 2023. Si Father Villarreal ang nangin rector man sang Colegio de la Purísima Concepcion, ang eskwelahan sang Archdiocese sa siyudad Sang Rojas. Spirit Morning Balita. Kag nabatian mga kaalagad, ang hintipon nga mga balita sang 88.1 Spirit FM News Team subong adlaw sang Lunes, Enero 26, tuig 2026. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sang mga importante nga mga balita kag komprehensibong impormasyon buwas nga adlaw. Bago kita magtakop, ginatamyaw naton danay sang malipay nga kaadlawan sa Reverend Father Wilfredo Father Pau Pau Laisa nga sa ulog sang iya kaadlawan subong nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas na ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico. Sa pangalan sang aton station manager Reverend Father Mark Granflor, kag sa aton technical partner aton technical assistant, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maing aga mga kaalagad, kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na